Maayong hapon Negros, ako si Nico Delfin. Kag ini ang Digicast Negros X. Ang mga nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Northern Negros kag Bacolod City ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1. Biyahe sa mga fast craft kag ro-ro vessel suspendido. Sa Kabangkalan City, isa ka mall kag duha ka mga bangko gin-lockdown. Sa Bacolod City, babayi patay matapos bunon sang iyang 11 partner bangod sa pagpangimon. Suspect ginbuno man ang iyang kaugalingon. Sa Silay City, lungon nga may unod nga patay ginkarga sa zipline. Kag sa Good Vibes, taga Kabangkalan ginakabig karon nga oldest living person in the world. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, lungon nga may unod nga patay, nag-zipline. Ang lungon nga may unod nga patay ang ginkarga sa improvised zipline sa Hacienda Pulo, Malisbog 1 sa Barangay Hawayan sa Silay City para makalabot sa balay kung sa diin ini ihaya. Sa mga litrato nga kuha ni Janard Britannico, makita nga ginbuligan lang para makapatabok sa zipline ang lungon, pati ng mga suga kag carpet nga gamiton sa haya. Nabugto ang taytay sa mga lugar bangod sang pagbaha sa tung Enero 8, 2021. Ang zipline among temporaryo lang anay nga ginagamit sa mga pumuluyo sa pagtabok samtang natala na pa ang major repair sa mga taytay. Sa number 9, 3-4 ka mga persona ginatanaw sang PNP nga dugang nga persons of interest sa pagtinruhay sang duha ka mga pamilya sa Victorias. Duha ka persona ang napatay samtang duha naman ang pilason matapos magluntad ang pagtinruhay bangod sang away sang duha ka pamilya sa Barangay 10 sa Victoria City sang Sabado. Ang napatay mo Sunday Reggie Loquenario kag Johnny Solatorio. Pilason naman ang menor de edad nga utod ni Solatorio kag himata ni Loquenario nga si Ryan Certicio nga mong ginatudlo nga suspect. Sunod sa hepe sa Victoria City PNP nga si Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, naga-ininom lang nga magutod nga solitaryo kag maghimata nga Loquenario kag Certicio upod sa iban pa nga mga persona sang magpabatianay ang duha ka grupo bangod sang away sa trabaho. Kabang danan nga nagpuli Sunday Certicio kag nagkuha sang armas. Naglabotanay sa dalan suno kay Corpus ang duha ka grupo kag didto nagbayluhanay sang lupok gigintunan sang kamatayon ni Loquenario kag magulang nga solatorio. Detained karon si Certicio nga ginatudlo isa sa una nga nagpalupok. May 3 pa tubtob 4 ka persona nga ginatanaw karon sang PNP nga imbulbado man sa pagtiniruhay. Samtang sang Domingo, patay man ang 27 anyos nga si Raymond Pasigado matapos siya tiruhon samtang yara lang ini sa sulod sang iya puluyan sa Barangay Sagasa sa syudad sang Bago. Ang biktimang nagtinguha pa nga magpalagyo sunod sa pulis pero siya ang ginlagas kag liwat gintiro sang suspect nga si Sunny Gamuyaw nga may 3 ka iban pa nga upod. Ginahibalo pa sang PNP kung anong motibo sa pagpatay kay Pasigado. Sa number 8, babayi patay matapos bunon sa iya man lang live-in partner. Suspect ginbuno man ang iya kaugalingon. Patay ang 26 anyos nga si Mariaan Tamonan matapos ginbuno sa iya live-in partner nga si Lendon Diwanan kagabi sa Purok Hervias 2 sa Barangay Villamontes sa Bacolod. Suno kay Police Major Junray Batadlan, hepe sang Police Station 4, nag-away ang mag-live-in partner bangod alas 12 na sang gabi, nagpauli si Tamonan. Amo ning nagtudlo nga ginbuno ni Diwanan ang iyang live-in partner. Dugang pa ni Batadlan, ginbuno man sang suspect ang iya kaugalingon matapos ang naobra nga krimen. Patay sa pagbubuno si Tamonan, samtang paday naman nga ginabulong sa ospital ang suspect. Pagpangimon ang ginalantaw sang PNP nga motibo nga nahimo sang suspect ang pagpatay sa iyang partner. Padayon pang investigasyon sang PNP sa karon. Samtang patay man kagabi ang isa ka anay preso matapos siya nga gintiro samtang nagasakay siya motorsiklo sa Barangay 38 sa Bacolod. Ang biktima nga si Rui Senador nga naaresto sadto may kangtanan si ilegal nga droga. Sunod sa PNP, posible ginsundan sang riding in tandem si Senador kag siyang gintiro sa makapila ka beses sang gunman nga nagaangkas man sa motorsiklo. Dugang pasang pulis, nakabato na sang pagpamahog ng suspect
gikan man siya kaingod nga among karon ang ginatanaw nga person of interest sa pagpatay sa iya. Sa number 7, Vice Governor Jeffrey Ferrer ang pinakamanggaranon niya katapos ang sangguniang panlalawigan sang Negros Occidental. Sa 2020 Salan o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth Report gikan sa talatapan sang SP Provincial Secretary, 106.5 million pesos ang net worth ni Vice Governor Ferrer. May pinakamanubo naman nga net worth si Board Member Pocholo Yuivinco sang sangguniang kabataan, 555,000 pesos. Samtang si Board Member Rita Gatuslao sang 5th District ang ikaduha nga may pinakamataas nga net worth, 36.2 million pesos. Kag ikatatlo naman si 3rd District Board Member Andrew Montilibano nga may 24.3 million pesos nga net worth. 14 sa 16 kakatapos ang SP ang may masobra sa 1 milyon ka pesos ang net worth. Sa number 6, ginaprubahan na sang Senado ang hagna nga nagaduso sa pagpatukod sang Bacolod City General Hospital. Suno kay Senate Majority Floor Leader Juan Miguel Zubiri, ginaprubahan sang Senado sang kahapon ang hagna nga nagaduso sang pagpatukod sang 600 million pesos nga Bacolod City General Hospital sa third reading. Suno sa Senador, perma na lang sang Presidente ang ginakinahanglan para matigayon na ini. Si Zubiri ang nag-author kag nag-co-sponsor sang Senate Bill 1647, ang counterpart sang House Bill number 6731 ni Bacolod Congressman Greg Gasataya. Sa karon may isa lang ka tertiary level hospital sa Negros Occidental, kag ang Bacolod pa lamang ang mayara na sang masobra sa tunga sa milyon nga populasyon. Sa 2019 sang una ini ang gin-file ni Gasataya sa Kongreso. Gani amo na lamang ang iya kalipay nga mahataga na gid man sang katumanan ang madugay na nga handom sang Bacolod non nga makaangkon sang kaugalingon nga ospital. Sa number 5, magapabilin sa gihapon sa idalom sang Modified General Community Quarantine ang Bacolod kag Negros Occidental humalin Hunyo 1 tubtob 31. Ginanunsyo kagabi ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang Negros Occidental kag ang Bacolod magapabilin sa idalom sang MGCQ. Pero ginpasaka sa Department of Health Region 6 ang classification sang Bacolod gikan sa moderate risk sa high risk. Ang Negros Occidental ang sa gihapon ginakabing nga low risk pati na ang probinsya sang Aklan. Ang Iloilo City ang gin-classify man bilang high risk. Moderate risk naman ang Antique, Capiz, Guimaras kag Iloilo Province. Sa kabinugan, gin-classify nga moderate risk area ang Western Visayas. Padayon ang pagsaka sang kaso ng COVID-19 kag ang hospital beds para sa mga COVID patients sa pila ka mga areas ang ginakabig na nga yara sa critical level suno sa DOH. Sa number 4, alkalde sang Dumaguete City kag 4 pa ka mga konsihal padayon nga naka-isolate bangod sang COVID-19. Wala sa karon sang alkalde kag vice alkalde sa City Hall sang syudad sang Dumaguete matapos nga magtaliwan sang Domingo si Vice Mayor Alangel Cordova kag karon padayon man nga naka-isolate si Mayor Felipe Rimolyo nga nagpositibo sa COVID-19. May mga report pa nga nagasiling nga yara sa maluba nga sitwasyon sa ospital ang alkalde, pero ginimutig ini ni Dumaguete City PIO Dems Demesilio. Suno kay Demesilio, yara sa isolation si Rimolyo, bangod iya lang ginatapos ang quarantine period, pero siya ang padayon man nga naga-communicate sa mga department heads sa City Hall, samtang yara sa isolation. Normal lang sa gihapon ang operation sa City Hall, suno kay Demesilio, bangod sa naga-contact man ang alkalde o galing physically nga wala lang ini. May 4 man ka konsehal sa syudad ang naka-isolate, bangod sa nagpositibo sa COVID-19. Padayon ang surge ng cases ng COVID-19 sa karon sa Negros Oriental. Kahapon, 313 ka bagong kaso ng COVID-19 ang nagdugang sa probinsya. Nagsaka na sa 4,391 ang total cases sa Negros Oriental. Kag nagdangat naman sa 1,228 ang active cases. Samtang 171 naman ka kaso ng COVID-19 ang nagdugang kahapon sa Negros Occidental. 1,452 sa karon ang total cases sa probinsya. Ang Bacolod City ang mayroon naman sa 1,235 ka active cases. 90 ang bagong kaso nga nagdugang sa syudad kahapon.
Sa number 3, duha ka mga empleyado sang lokal nga panguluhan sang Toboso ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Mayor Richard Huoco sa unang nga resulta sang swab test nga ginpatigayon sa Banwa kahapon, duha ka empleyado sang accounting department ang nagpositibo. Ginpaidalom sa lockdown ang munisipyo matapos magpositibo sa virus ang municipal accountant kag ginpatigayon ang contact tracing. Suno sa alkalde, as of press time, ila pa nga ginahulat ang resulta sa iban paginyagin swab test. Iniman ang magapatud kun bala maga-extend ang lockdown sa munisipyo nga damlag pagin mando nga tubtob sa buwas nga adlaw. Samtang wala labot sa mga empleyado sang Banwa, may isa man ka 87 anyos nga lola gikan sa Bugang ang nagtaliwan matapos nga magpositibo sa COVID-19. Siyang ikawalo nga COVID-related mortality sang Banwa. Sa number 2, matapos may mga empleyado ang nagpositibo sa COVID-19 na paidalom sa temporaryo nga lockdown ang isa ka mall kag duha ka mga bangko sa syudad sang Kabangkalan. Suno kay Mayor Pedro Saico sang nagligad nga semana, temporaryo nga nagsira ang Gaisano Mall. Karon nagbalik bukas ang bahin lamang sini sa idalom sang Skeleton Force. Pero nagapabilin bukas sa mga baligyan sa mga tenants sini suno sa alkalde. Mga 63 ka mga empleyado suno kay Zyco ang nagpositibo sa virus. Ang mga nagbalik trabaho ang yadtong nagnegatibo sa swab test. Samtang 12 naman ka mga empleyado sang BDO sa Guanzon Street kag isa ka empleyado sang PNB sa Kabangkalan ang nagpositibo man sa COVID-19. Temporaryo nga nagsira ang duha ka bangko. May mga ipaidalom pa sa swab test sa PNB. May planong PNB nga temporaryo anay magsaylong staff sa iban pa nga branch sa Kabangkalan. Mga transaction lamang sa apektado nga BDO branch ang ginsalo sa isa pagid ka branch. So what we did, kay ito ka-alarming, in istorya namon ang management, tira, kag nagkuhan siya sa higher management nila. Kaya hindi man ka-decide ang dire mo, branch manager. Nga kuhan, kag daw nagkuhan sila nga i-lockdown na lang, kag i-swabon ang ila empleyado. Tanan. Swabon namon. Ay na, with all the expense ng city government. Kag sa numero 1 nga balita subong nga adlaw. Biyahe sa mga fast craft kag ro-ro vessel sa seaport sa Negros Occidental ang temporaryo nga gisuspend bangod sang Bagyo Dante. Subong palang kuntani magabalik sa biyahe ang mga ro-ro kag fast craft sa mga pantalan sang Iloilo kag Bacolod matapos sa ginpatuman nga travel moratorium. Pero liwat naman nga ginpatuman sang Philippine Coast Guard Bacolod ang suspension of trips tugas ang epekto sang tropical storm nga Dante. Gani humalin las 11 kaina sang aga. Apektado man ang biyahe sa mga pasahero sa Bredco kag Banago Port, pati na sa seaport sa San Carlos, Sagay, kag Escalante City, sandigman sa Sea Travel Advisory sa PCG Bacolod. Nalakip sa mga ginpanomduman ang mga mananagat nga magpaiway anay sa pagpanagat agud malikawan ang anuman nga insidente nga sarang magluntad kag matuga sang malain nga panahon. Base sa weather bulletin sang Pag-asa, nalakip sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang third portion sang Negros Occidental, kabahin diri ang San Carlos City, Don Salvador Benedicto, Cadiz, Sagay, Escalante City, Banwa sang Toboso kag Calatrava. Amuman ang syudad sang Bacolod, Talisay, Silay kag Victorias, pati na mga Banwa sang Ibi Magalona, Manapla kag Murcia. Tanan ini apektado kapin pagid ning importante gid ang magagmay nga maingis data. Muna gani nga ginapangabay ta subong nga kung pwede ang tanan nga mga gagmay mga isda o tanan-tanan nga sakayan pandagat paiway ta ato nanay ang pagbinturar ta pagato sa dagat subong kay medyo pasko gid balod. Okay. Tub-tub san oni ay Hansan magalawig. We will wait for the next weather bulletin, sir. Wait lang ta for further notice para mag-asa. Diba? Kag sa good vibes na dumduman niyo pa bala si Lola Francisca Susano. Siya ang taga-Kabangkalan kag karon mahimo nga makabig oldest living person in the world. Sa post sang lokal nga panguluhan sang Kabangkalan, mahimo nga si Lola Francisca na karon ang pinakatigulang nga tawo sa kalibutan. Kasunod sang pagbaton sang Guinness Book of World Record
sang iya nga ebidensya. Suno sa iya nga pamilya, si Lola Francisca, ang 123 years old na. Si Lola Francisca ang nagapuyo sa karon sa barangay Kamingawan. Sadto pa man, ginsiling na ni Lola Francisca nga ang pagkaon sa masustansya nga pagkaon, ilabi na ang utan, ang iya sekreto sa malawig nga kabuhi. Centenarian Awardee man si Lola Francisca. Si Kabe Tanaka sa Japan ang pinakatigulang sa karon sa bilog nga kalibutan, 117 years old. Kagamuyad to ang mga balita subong nga adlaw. Tubtubwas, ako si Nico Delfin. Maayong hapon.